Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo, kagyari nato nga mga top stories of the day. Today is February 20, 2026, Biyernes nga adlaw. Siyam ka mga LGU sa Negros Occidental apektado sang ashfall sa paglupok sa bulkan kanlaon sang kahapon. 30 ka mga structures nga nagasablag sa dalan sa Barangay 1 kag 2 sa Bacolod City, ginpang kakas. Barker nasapuan nga patay sa idalom sang Taytay sa Bacolod City. Rider patay matapos malapakan sang truck. Kag sa Digicast Weekend, Agarwood Plantation sa Negros kadtuanta sa tripping ni Romeng, kag mga organic farmers ginpakulam sang kapital sa liwat nga pagbangon sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bacolod LGU na bakal sa mga heavy equipment para magamit sa pagkutkot sa mga creek kag mga suba. 45.4 million pesos ang balor sa tatlo ka mga heavy equipment nga ginbakal sa syudad sa Bacolod agud nga madugang puwersa sa padayon nga pagkutkot sa mga suba kag creek sa Bacolod City. Inagud padalumon ang mga suba nga nagnabaw na bangod sa mga higko kag lutak. Kahapon, ginpatigayon ng blessings ang tatlo ka mga heavy equipment nga ginlakipan sa isa ka mini amphibious excavator, 6-wheeler dump truck kag long arm nga crawler excavator. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga ang mga equipment magaserbi nga dako nga bulig agud indi na ma-delay ang pagkutkot sa mga mayor nga mga waterways sang syudad. Paghahatagan sa dako nga pagtamod ang suba sa Madalagan kag Banago, bangot ini ang dako nga problema sa syudad ilabi na sa badasig ini nga mag-awas kung magbunog ang ulan. Tuyo sa syudad nga makakuha sang 9,000 cubic meters nga higko sa Mandalagan River, bangod badasig ini nga nag-aawas kung magbunog ang ulan. Ini man ang gintunaan sang masaming nga flash flood sa Purok Carvic. Giklaro ni Gasataya nga ang sa pagkutkot sa Mambulak Creek o kung Mambulak Creek ang iya nga mga proyekto sang Department of Public Works and Highways kag nagabulig sila paagi sa mga force multipliers. Kung matapos na ang pagkutkot sa Mandalagan kag Banago, pagasugura naman ang giriyon nga pag-dredging sa Lupit kag Magsungay River. Ang atong ginalantaw sini nga ang pag-clear sa riverways na dapat continuous ani siya. Okay, the last time na may desilting or dredging ginimo was way back 2014 pa bala. So after so many years puno na sang silt, no, mali nga nag-decide na ang syudad nga instead nga mag-rent magbakal na lang para at least continuous ang paggamit kag paghimo sang program. So, i-apply ni siya una, maling Banago, Mandalagan, and then makatransfer naman kami with Lupit, Magsungay. No? So, hopefully kasugod naman ay iban ng mga rivers. Sa number 9, Land Bank of the Philippines naglunsar sa isa ka programa kainas ang aga sa Bacolod City. Gasarang sila magpahulam sang kwarta sa mga magagbay nga negosyante nga may gares. Naglunsar ang Land Bank sang Lifting MSMEs Lending Program sa Negros Occidental sa ginpatigayon nga padayon MSME Fair sa Ayala Malls Capital Central sa Bacolod City sining nga Biyernes sang aga. Sunod sa kay Eden Hapitana, ang Land Bank First Vice President, tinutuyo sang Lifting MSME so ng Land Bank's Innovative Financing Thrust towards Inclusive National Growth through Micro, Small and Medium Enterprises Lending Program nga mas mangin accessible ang pagpautang para sa mga working capital, pagbakal sang kagamitan kag pagpuuswag sang negosyo. Gipahayag pa ni Hapitana nga ginlunsar ini sang Land Bank para sa mga magagbay nga mga negosyante kung sa diin mayara sang manubo nga interest rate nga 8 to 10%. Suno kay Hapitana, ini ang pinakamanubo nga interest rate sa market. Mahimo nga makahulam ang mga start-up nga mga negosyo kung yadtong nagasugod pa lamang sang tubtub 500,000 pesos. Kagang sa mga nag-level up na, sarang naman makahulam sang 500,000 pesos tubtub 5 million pesos pasaka. Samtang, mahimo nga maka-apply online paagi sa pagbisita sa website sang Land Bank. Sunod naman nga igalunsar ang programa sa Mindanao kag Luzon nga area.
We hope that Land Bank can be able to assist our small businessmen. As you know, MSMEs is actually the backbone of our economy. It comprises 99.6%. Ang Land Bank po nag-develop ng programang pautang para po sa ating mga maliliit na negosyo. Kasi alam natin sa ngayon, ang dami nagpapautang, kaso nga lang po medyo mahal. So ito yung Land Bank, being a formal lending institution, we would like to provide full suite services to our small and medium enterprises. Sa number 8, 18 ka mga nagabaligya sang bulak sa likod sang Bay Center sa Bacolod City ang ginhatagan sang permit. Tigayon nga nahatagan sang syudad sa Bacolod sang special permit ang amo nga mga flower vendors agud makapabilin sila sa ilang nga pwesto. Personal nga ginhatag ni Mayor Greg Gasataya sa mga vendors ang ilang mga permits kadungan sang ilang mga identification cards o kon ID. Ginsiling ni Attorney Mark Mayo, ang City Administrator, nga ang mga permits valid lamang sa sulod sang 2 ka bulan kag kinahanglan ini i-renew sa mga vendors para mapadayon ng ilang negosyo. Ginahingyo sa mga vendors sa syudad nga kung tani mapangitaan na sila sang permanente nga pwesto. Sa malawig nga tion, subong lamang nakakuha sang legal nga dokumento ang mga vendors kag dako ini nga bulig sa ila bangod may mga dalag ko sila nga mga kliyente nga nagapangita sang legal documents sa ila. Dugang panimayo, sandig sa inisyal nga paghinunanon sa syudad sa SM Bacolod, wala nadala ang ginapwestuhan sa mga vendors sa ilang nga plano nga pagdemolish sa Bay Center. Samtang magapatuman man sang experimental nga tikang ang syudad nga isaylo ang mga street vendors nga sa dalan Luzuriaga kagatuslaw. Siling ni Mayo, temporaryo sila anay nga ibutang sa Bonifacio Street samtang ginapangitaan pa sa syudad sang permanente nga lugar nga ila pwede maplastaran. Based sa discussion kagapon, ang ila gidyatan ni nga luyag nga ginahingyo gid sa syudad nga matagaan sila sang permanent na lang nga lugar nga hindi na mag-renew sang special permit kag of course mas proper abi sa conduct sang ilang pagbaligya no ilang produkto which is bulak no. So amo nang ginatunan ni Mayor Greg based sa discussion man kagapon, like for example kung may ara na kita lugar for the night market, we could allot some the portion abi for the flower vendors no. So do excited man sila with that possibility, pero tiyan mo na ang challenge ta subong is ang makapangita gid sang space para sa sina na plano abi sang syudad. Sa number 7, isa ka motorcycle rider ang nakasagaid sa tricycle kag nalapakan sang truck sa Bagu City. Nasagaid ang lalaki nga sakay sa motorsiklo ang tricycle rason nga nagtabog siya kag nalapakan sang 14-wheeler nga truck sa National Highway sa Purok San Jose sa Barangay Kalumangan sa Bagu City, Huwebes sang gabi. Dead on the spot ang rider, naging kilala kay alias Marvin, 41 anyos, kag residente sa Barangay Tabunan sa Bagu City. Nagwa sa investigasyon nga gikan sa Bagu proper kag padulong sa Barangay Kalumangan ang rider nga sakay sa motorsiklo. Ginauso isang motor ang outer lane apang natabuan nga may tricycle nga naghinay kagana nga magpundo sa igad sang dalan bangod may manaog nga pasahero. Nakabunggo ang motor sa tricycle kag bangod sang impact nagtabog ang rider sa inner lane sang highway kag dito na siya nalapakan sang truck nga may karga nga tubo. Ang truck nagapadulong sa direksyon sa Bacolod City. Ang driver sang tricycle nga si alias Rodemar kag ang driver sang truck nga kilala kay alias Mariano ang pareho nga ginhold sa police station para sa dugang nga investigasyon. Gisiling naman ni Police Lieutenant Colonel James Latayon Jr., ang hepe sang Bagu PNP nga ila paginahulat ang istoryahanay sa magtimbang nga bahin kung sila ang magasettle o kung magapasaka sang kaso. Sa number 6, isa ka tricycle driver ang patay sa isa ka shooting incident sa Barangay Banago sa Bacolod City. Nadala pa sa ospital apang nagtaliwan ng tricycle driver nga gintiro sang duha ka mga suspect sa Purok Katilingban, Barangay Banago sa Bacolod City sang kagabi. Nakaangkon sang igo sang bala sa dugan kag kamot ang biktima nga gikilala kay alias Joffrey, 44 anyos. Nagwa sa investigasyon nga yara sa higad sang dalan ang biktima o pudang iaabyan sa nagpundo sa ila tubang ang duha ka mga suspect sa kaysa motorsiklo kag gintiro ang biktima sang makapila ka beses.
Ginsiling ni Police Lieutenant Marbert Veloso, ang Deputy Chief ng Station 3. Ila karon gina-retrieve ang mga CCTV footages malapit sa lugar agud makilan-an ang mga suspect. Isa sa mga suspect ang nakasuksok sang itom nga jacket kag may helmet, samtang ang isa nakaitom nga t-shirt kag may bonnet. Ginatingguan sa kapulisan nga may istorya ang pamilya kung may nabayloan sila nga impormasyon agud makabulig sa pag-establishar sang motibo sa krimen. 3 ka mga empty shells ng .45 caliber ang na-recover sa crime scene. Sa number 5, isa ka barker na sapuan nga patay sa idalom sang Taytay sa Bacolod City sinigid lamang nga aga. Nagakulob kag may mga pilas ang barker sa nasapuan sa idalom sang Magsungay Bridge malapit sa Bacolod City Government Center sakop sang Barangay Takuling sa Bacolod City. Pasado las 11 sini nga Biyernes ang aga. Ginkilala ang biktima kay alias Valentine, 54 anyos, residente sang Barangay Sumag sa Bacolod apang temporaryo nga nag-istar sa idalom sang Taytay. Ginsiling ni Police Captain Peter John Ramos, hepe sang Police Station 6, posible nga nahulog kag naigo sang bato ang ulo sang barker. Ang temporaryo nga ginaistaran sang barker yara sa magamay nga space sa pinakaibabaw nga bahin sang idalom sang Taytay. Suno sa saksi, manuglakat na ang biktima sang nagluntad ang amo nga aksidente. Sa number 4, 30 ka mga illegal structures nga nagasablag sa dalan sa Barangay 1 kag 2 sa Bacolod City. Ginpang kakas ang City Legal Office. Ang mga illegal structures ang ginpang palos sang Bacolod City Legal Office kay nasang aga. Ginsiling ni retired Police Colonel Levy Pangge ang pamuno sang CLO Enforcement Team. May 30 ka mga balay kag baligyaan ang ginhatagan sang duha ka semana nga notice agud voluntaryo nga kakson ang ilang mga porsyon sang ilang mga instruktura nga nagasablag sa kilid sang dalan. Sa 30 ka mga gipaparugan sang notice, 15 lamang ang voluntaryo nga nagpangguba sang ilang instruktura, samtang ang 15 naman ang ginpangpalos na mismo sang CLO sining aga. Dugang panipangge, 90% na ang tigayon nga na-clear kaina ang among area. May duwa pa ka mga tiyangge nga nag-ayo nga sila na mismo mahimos ang ilang mga pagkabutang nga giliw naman ginatagan konsiderasyon sang CLO. Magabalik ang CLO sa among lugar buwas nga adlaw agud siguraduhon nga totally cleared na ang dalan. May ipatukod nga drainage project ang Department of Public Works and Highways sa among lugar. Rason nga ginsiling ni Pangge kinahanglan nga mahawana na ini. Madumduman nga ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga posible nga magapangatubang sa administrative sanction ang mga punong barangay kag kung mabalik naman ang mga obstruction naging clearing na sang syudad. Actually, ang aton ding mga lapit din sila more or less mga 30 ni sila ka structure. Actually, di manggit ni balay, i-extend pala sa aton nga shoulder sa dalan. And ano na ni sila last 2 weeks pa. Ano na ni sila na-inform together with the barangay official na ato kapitan nga duwa, barangay 1 kag barangay 2 sa buong area ginagdekta nato for clearing sa sidewalks. So far almost 90% na ato na clear and ang ongoing na ang project TV nga ginimuan na nila sa sidewalk kag ipalaparan ang dalan dili sa barangay 1 at barangay 2. Bali, 30 ang ginatagan notice. More or less mga 30 na sila. So far do, duwan na lang napilin. Kaya daw nag-aayos sila ng voluntary nilang kuhaon sila na. Sa number 3, may 80 tanan ka mga pamilya ang gin-evacuate kasunod sa paglupok sa bulkan kanlaon kahapon nga adlaw. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 34 ka mga pamilya o 115 ka mga persona ang gin-evacuate sa Barangay Araal sa La Carlota City. Sino kay Irene Bel Plotenia, ang PDRRM officer, nagdesisyon ng CDRRMO sa La Carlota nga iga-evacuate ang mga pumuluyo bangod sa ashfall. May 26 naman ka mga pamilya o 80 ka persona sa Ilihan sa Bago City ang ginpaidalom sa preemptive evacuation. Suno kay Plotenia, inisilagin butang sa temporary evacuation center sa Napoles, pero as of press time suno sa iya may iban nga amat-amat na nga nagpinauli. Magluwas sa ashfall nga nagaapekto sa siyam ka mga banwak ang syudad, wala na sa iban pa nga kahalitan ang ginreport tugas ang pagbuga sa bulkan kanaon. Wala sang water source nga ginreport na apektuhan pero ginpadala sa probinsya ang water
filtration trucks ini sa La Carlota para sa kinahanglanon sa mga gin-evacuate sa among nga syudad. Parayon man ang relief assistance para sa mga apektado. Samtang wala sang may nagapuyo sa 4-kilometer permanent danger zone. Ini sila ang damlag pag-evacuate na kag nagatinel sa mga evacuation centers. Sunod sa Office of the Civil Defense sa Canlaon City, may 47 ka mga pamilya nga gikan sa 4-kilometer PDZ sa Canlaon City kag 66 ka mga pamilya naman sa La Castellana nga nagahulat sang permanent relocation. Sa Bago City, may 22 ka mga pamilya nga hindi sakop sang 4-kilometer PDZ pero yara sa geographically isolated areas. Sa number 2, Fivox ang sakaron hugot nga nagamonitor sa sitwasyon sa bulkan Canlaon. Ang bulkan nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2. Ginsiling ni Marie Andeline Quintia, ang resident volcanologist nga nabase sa La Carlota Canlaon Observatory. Matapos ang 2 ka minuto nga moderately explosive eruption sa bulkan Canlaon, alas 4:38 sang kahapon sang hapon, wala na ini nasundan pa. Subong, ila ginabantayan ang ginakabig nila nga monitoring parameters ng bulkan kaangay sang kadamuon sang sulfur dioxide emission, ang seismicity, sini o kung ang mabatsagan nga pagtayog kasubong man ang ground deformation para man suno sa kay Quintia, mabalaan ang magmatic systems ang bulkan. Wala sa karon sang gulpi nga pagsaka sa sining mga parameters gani status quo ukon nagapabilin ang bulkan Canlaon sa Alert Level 2. Kay tungod nga wala man sa pagbago sa alert level sa bulkan, ginhold man sang Office of the Civil Defense ang ila advisory para kung tani magpatuman sang preemptive evacuation. Pero nagaabisong ang CD Regional Director nga si Donato Sermeno III nga dapat mangin alerto ang publiko ilabi na ang mga lugar nga apektado ukon malapit sa bulkan Canlaon. Siyempre, hindi gyapon natin, ma'am, gina-discount na pwede man gyapon masundan ang mga natabok kahapon. So far, after the eruption nga natabo at 4:39 PM kahapon, wala naman sang wala na nasundan ang eruption. Kung ma'am no, amo na ang ginabantayan naton ang aton nga mga monitoring parameters kay tungod nga para mabaluan naton kung ano ang estado sang magmatic system sang aton nga bulkan sa dalom. So far ang mga monitoring parameters naton hindi siya amo na ka kwan ma'am no ka elevated parehos sang natabo during the 2024 eruption. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Siyam ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang apektado sa ashfall matapos maglupok ang bulkan Canlaon sang kahapon nga adlaw. Masobra isa kagatos ka mga pumuluyo na pilitan nga magbiya sa ilang mga puluyan bangod sa among nga insidente. Yaring report. Nagpuog ang abo kag balas sa ibabaw sa bulkan Canlaon matapos ini maglupok Huwebes sang hapon. Sa video nga kuha ni Councilor Jig Santiago, amo sini ang ilang nga view gikan sa Canlaon City. Sa CCTV video naman ni Jenaline Demerin sang Mansalanaw sa La Castellana, nagasala ang ini nga lalaki sa mabatian ang lupok. Ang mga nagamotor nagpinalumba na palagyo. Mga 20 ka minutos nga nagbugas ang abo ang bulkan, mga 2,000 ka metros ang kataason sang puog sa ibabaw sang crater. Bangod sang ashfall, ang iban nga mga residente sang sitio gintubdan sa Barangay Araal sa La Carlota City sa Negros Occidental, ginpakamayo nga magbiya na lang anay sa ilang nga mga balay. Sa evacuation center sila sa city proper, temporaryo nga nagtener. Kainas ang aga, amo sineng sitwasyon sa gintubdan. May mga abo sa dalan. Kung malabyan sang salakyan, nagatapok. Ang mga tanom, natabunan man sang abo. Gikan sa ibabaw, nag-color gray ang palibot sang sadtuanay green nga mga kakahuyan sa tiilan sang bulkan. Ang masako nga sityo gintubdan, pipila lang ka mga tawo ang makitaan. Ang ini nga lalaki sa ibabaw, masako sa paghugas sang ilang nga atop. Duha pa lang kabulan sang maisda nila ang daan nila nga sin kay nabuslot bangod sang ashfall.
Ginahingagaw niya naman subong nga hugasan ang long span para hindi mabuslot. Hindi na nagdiwan eh. Lusgot na ba? Malusbot na? Bagunan, no? Bagunan nga top? Oo, pag-wala na eh. Ang iyang mga kaingod balay, amo man siniyang ginakasakuan, paninlo sa mga atop kag ugsaran. Istorya ni Ronnie Sumugat, isa man sa mga residente sang Gintubdan, mga 5 to 10 minutes halin sa paglupok sa bulkan, nagtupa na ang balas nga ginsundan sang abo. Kung nagdukpa di siya sa amon, siguro mga 5 minutes siguro pa. After 5 minutes, Oo, hindi lang siya kung basta mo amon na. minutos lang, dagdag na dason. Oo. Kasi gay lang gali. Kasi lang, Ang unra nga tupa, balas na dumamundo ka ko. balas una, dagdag niya. Na dumudamo di siya. Oo. After seconds, ano to gayon? Abo. Abo na gid siya, tapos basa na. Ang ini nga popular nga spring resort nga ginadag sa katawo kon weekends, nadagdagan man sang abo. Naglain ang kolor, bangod sa naglugdang ang mga abo. Katupad sini ang water source ang barangay. Ang mga residente nga nabilin sa lugar, wala anay nagkuha sang ilimnon nga tubig halin diri. Si Jo Marie Parcon nagkuha sang 5 gallons nga tubig kag mga mask nga ginpadala sang LGU sang La Carlota. Ang tubig di pa na sa bong? Hindi pa ni sir pwede gid. Di safe. Then baho ara pa. Ang damo mask mo sir. Oo. Pampreparar na ninyo. Ang tubig din alin? Dirala sa baligin dalong sang government gabi. Anang dulong na di ayuda kagabi. Saan mo nagamiton nyo? Oo. Wala sila ni Jo Marie nagbiya sa ila lugar kay naanad na sila sa amo sini nga sitwasyon. Sa record sang DSSD sa La Carlota City, 34 tanan ka mga pamilya halin sa Gintubdan ang voluntaryo nga nag-evacuate o kun 115 ka mga individual. Ang Bureau of Fire Protection nagsugod naman sa pag-flushing sang dalan pasaka sa Gintubdan. Magluwas sa La Carlota, apektado man sang ashfall ang Bago City, La Castellana, Pontevedra, Valladolid, Hinigaran, San Enrique, Binalbagan kag Moises Padilla. Sunod sa kay punong barangay Warren magbanwas ang Antipolo sa Pontevedra, pila ka minutos matapos ang paglupok sa bulkan, nagatapok man ang abo kung maglabay ang mga salakyan sa gwa sang ilang nga barangay hall pero dako nga bulig ang pagtalithisang hapon-hapon na kay nahugasan ang abo. Tambol na muna ba? Ginangata kami, pismas kami sa tindahan man. Oo. Yung agi, sir, galing na tuluan sa ulan. Taon ko nag-ulan di? Taliti. Nagtalithisang hapon man. Taliti. Oo. Pero tapok niya ang asphalt, agi sa lakyan niya, panggit niya. Gainaso. Antes ini, may mga patimaan na sunod sa FIVOX ang posibleng nga paglupok sa bulkan, isa na diri ang sunod-sunod nga mga pagtayog sang nagligad nga bulan. Kagyari naman ang pampabalo na mo sa inyo nga pang pag-good vibes sa linggo weekend. Nakabati ka na sang ginatawag nga agarwood. At tawag din isang iban, liquid nga gold kay man tuman kamahal sang oil nga ginaproduce ni. Nag-range sa 40,000 pesos tub 300,000 pesos ang kada kilo sang agarwood kag mayara diri sang agarwood plantation diri sa Negros Occidental. Inang atong nagawan was sa tripping ni Ruming. Kag mga mangunguma naman gikan sa barangay Mailom sa Bago City nga nahalitan sa paglupok man sa bulkan sadto kag sang sunod-sunod nga mga bagyo ang napahulam sang kapital para liwat makabangon. Kag mabayaran nilang ini nga utang pinagi sa ilaman nga mga produkto. Ang ina naman nga istorya, ato naman tukibon sa Sunday sa Are You Agreeable? Shoutout anay sa aton nga live viewers subong nga hapon si Ma'am Jubea Yap Janala. A cool afternoon Choy Ruming Subaldo and DJ Casnegros watching from Baguio City. Si Andre Tahonera. Good afternoon DJ Casnegros watching from Nokpo. Sir, mayang hapon sa mga taga Nokpo. Mayo kay may mga kita dira gali sa mga taga-subaybay. Si Jonathan Sadaya, coldest country, watching from Switzerland. Si Jessery Garutcha Hivero, may ngapon ka DJ Kasuming. Happy Friday. Please shout out sa family Hivero, Maravilla, Repique, Garutcha, and
plano. Salamat gid and God bless. Si Jonathan Terry mayong hapon sa tanan. Si Jocelyn Luquero mayong hapon. DJ Casner Agustin watching from Hong Kong. Si Liza Mirano D is also watching. Si John Randolph Rubin. Hello to Rubin family in Kuwait. Si Sir Nen Grande. Good afternoon to Rubin. DJ Casner Agus watching live from Moises Padilla. Amo na sila aton nga mga greetings sa bunga hapon. Kagabuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island region sa bunga adlaw. Tub-tub sa Lunes ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.